Sa mga maninoy da, baw, giyahin nyo sa maayo inyong iyada tungod sa drug bypass operation sa RPDO 6. Si maninoy kagang iyada na kumpiskaran sa masobray sa kamilyon nga balor sa ginapatian Cebu sa distrito sa Molo. Yan ang detalye sa atong balita. Nagabosong sang 3 kapulan ang ginapatian 17 anyos kasi alias Iris. Kag naaresto man ang nga maninoy nga si alias Kiki, 42 anyos. Sa nakuhaan sa 1,360,000 pesos nga balor sa ginapatian Cebu sa drug bypass operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa Barangay Boulevard, Molo, gabi isang Setyembre 2. Sa interview sa K5 News Team sa Deputy Chief sa RPDO 6 nga si Police Major Marvin Villanueva, una nga nabaklan si Ikik gamit ang 13,000 pesos nga bypass money. Gindala niyang pulis sa balay sang source nga mo si alias Iris. Kag sa sunod sang Iloilo lamang ang ina operasyon nga kumpiskar sa ila ang pulo tanan ka mga plastic sang ginapatian Cebu nga nagabugat sang 200 gramos. Dugang pa may impormasyon na ang pulis sa supply sang duwa ka individual. Bali almost isang buwan din namin to sinusubaybayan. And then after nun, nag-conduct ng bypass sa mga tropa natin, mga operatiba natin. And then ito is nagpalasa sa labas. After nun, pumasok po sila sa loob ng inner portion ng Boulevard. Doon po natin na-consummate yung ating pagkansak sa bypass natin. Kag sa karon mga ka-K5 nakahunong na sa Iloilo City Police Station 4 ang iyang iyada kag iyang maninoy. Kag sa diin sila ang pasakaan sang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.